Samtang mga kapuso, pagpauli ni former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sa Pilipinas sa pagklaro sa iyang ngalan, ginaabi-abi sa iyang Anay City Administrator. Iloilo City Mayor Jerry Treñas, suportado ang plano ni Mabilog. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Makapaayo hindi lang para kay Anay Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog ang pagpauli sa Pilipinas kag pagtambong sa Quad Committee hearing sa Kamara, kundi sa bilogman nga syudad. Ini ang ginpahayag sang Anay City Administrator sang Mabilog Administration nga si Attorney Hernando Galvez. I believe nga ang pag-appear niya sa Congress will be the best opportunity, of course, for him to clear his name and for the people to know the truth. And to clear not also his name alone, but inclusive of the name of the entire city of Iloilo. Nahibaloan nga sunod sa masaligan nga source sang Western Visayas. Posible magtambong si Mabilog sa Quad Committee hearing sang House of Representatives. Agud klaruhon ang iyang ngalan sa akusasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga protektor ini sang illegal nga droga. Amuman ang paghingalan sa syudad nga most civilized city. Sa pagpauli sa Anay alkalde, may huring-huring nga liwat ini magabalik sa politika. Apang nahibaloan niya hindi pa pwede nga makapadalaga ng Anay alkalde bangod sang perpetual disqualification from holding public office nga pinalidad sini sa iya mga nangin kaso sadto. Ini ang may kangtanan sa pagdismiss sa iya sa ombudsman sang 2018 tuhoy sa ginaaligar maanomalya nga agreement sa isa ka private company sa towing services sang syudad. Mahimo lang iniliwat makapadalagan kung mahatagan sang presidential pardon. Pardon, may duwa ka klase. It could be nga ipardon siya and i-restore siya tanan sa iyang political and civil rights. Like what happened in the case of Irap Estrada, may pardon man nga relative pardon, inang conditional, but kung absolute, and it is so specifically provided nga ma-restore siya sa iyang political and civil rights, hindi man na maging hindrance. Nahibaloan nga gindismiss man sang ombudsman si Mabilog tuhoy sa ginaligar unexplained wealth sini. Apang ang amo nga pagpamatmat ang ginbawi sang Court of Appeals. Bugos man nga nagasuporta si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa pagbalik ni Mabilog para sa hustisya kag kamatuoran nga ginapangita sang Anay alkalde. Hindi man magpamalabag si Treñas kung matuod nga magabalik sa politika si Mabilog. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.